Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Tuwing kag-clamping sa Bacolod, citywide na. Barangay officials nga responsable sa missing nga mga pagkabutang, pasakaan sang kaso. Vice Governor Jeffrey Ferrer nagkumpirma nga magabalik na sa 4th District bilang kongresista. Duha ka mga NPA patay sa encounter sa Kawayan, isa pa ka encounter nagluntad sa Himamaylan. Kag sa good vibes, mga isla nga naproteksyonan sa mangroves sa pag-igo sa bagyo nga Yolanda sa Negros. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, masobra sa 30 ka mga empleyado sa Bacolod Civil Registrar's Office ang igapaidalom sa training kag seminar kasunod sang reklamo batok sa nagsinuplado nga empleyado. Sa Sabado, suguran sa Human Resource Management Services Office ang training program sa 30 ka mga empleyado kadam andiri mga job order workers sa Civil Registrar's Office makaligad man sang mando ni Mayor Albi Benitez. Ini kasunod sang nabaton nga reklamo angot sa nagsinuplado nga employee sa Window 3. May duha ka mga babae nga nagaserbe sa Window 3 nga damlag gin-reassign samtang ginausisa ang alegasyon sang himata nga nalisdan nga sadto proseso sang death certificate sa Nobyembre 3. Suno sa alkalde, sarang man makabalik ang duha ka mga empleyada sa pwesto kung matapos na ang pagpang-usisa. Nagahulat naman ang pamuno sang Civil Registrar's Office nga si Attorney Hermilo Pauyon nga makapakig-angot sa ila ang tagreklamo agud tigayo nila nga maaksyonan ang reklamo. Magluwa sa pag-install sang dugang nga CCTV sa opisina, pagaisdan man sang syudad ang mga gubaon nga mikropono sa mga transaction window. Gadanay, no, para matapos na ng complaint and we will find out kung sino gid ang at fault. No? So to make sure nga investigation kaga nga aton fact-finding process, hindi pala ma-hamper kag wala may ma-influence. No? Ang mga concerned will have to be daw ano siya, paigadanay. So much has been said about sa duwa ka babae nga daw nagsalala man tong duwa kag rason na itiksintas daw lain naman kuno lalaki naman ano gid bala ang iya gid nga reklamo ti I would suggest kung pwede makakadto sa bisa opisina kay para maano ko na lang gid kung anong iya gid nga reklamo. Sa number 9, DC Surveillance Team sang City Health Office ang Sipalay City nagpadulong na sa Barangay Manlukahok agud mausisa ang na-record niya kaso sang amoebiasis. Suno kay Dr. Florencio Huplo, ang City Health Officer, humalin sang Biyernes sa nagligad nga simana may 31 na ka mga kaso sang loose bowel movement o kon paglupot ang ila na record. Napulo diring mga na-ospital kag sa napulo, 4 ang nagpositibo sa amoebiasis. Istable man ang kondisyon sa mga na-ospital, kag as of press time, amat-amat ang pag-discharge sa ila. Pathag ni Huplo, ila na nga ginatutukan ang water source ang apektado nga mga sityo. Ula labot nga nagpatuma na sang information dissemination sa mga pumuluyo, nagpanghatag naman sila sang bulong kag nagpatuman sang chlorination. Magapatigayan man sila sang water sampling para ma-check ang water supply. Spring kag bubon, suno kay Huplo ang water sources sa mga pumuluyo sang Manlukahok. Kung ilang taon mo siya, ma'am, sa listed sa among NDY, there are 31 cases. Pero out of 31, doon mo na siyang pulo, ma'am, ang daw din-admit. Pero the rest of the patients, man, after 24 hours of isang hydration, okay naman sila, ma'am, stable naman. Sa number 8, ginsugda na kaina sang sangguniang panalawigan ang budget deliberation.
Inianggin pamunuan sa Committee on Finance sa idalom ni Board Member Romel De Bulgado nga amo ang chairperson. Isa-isa nga ginapatawag ang mga departamento sa pagpatpat sang tagsa ka proposed budget para sa 2024. Pila sa una nga nagpaidalom sa deliberation kaina sang aga amo ang Governor's Office, Internal Audit Division, ICTD kag Nulitsi. Suno kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, target sing SP nga mapasar ang 2024 budget sa una nga semana sang Disyembre. 5.5 billion pesos ang proposed 2024 budget, mga 400 million pesos nga mas mataas sang sa 2023 budget nga 5.1 billion pesos. Sinigang sugod na ongoing ang budget hearing nato sa probinsya. Ang ako niya target for the approval of 2024 budget is December, first week December approval. Sa number 7, duha ka mga bangkay sa ginapatihan katapos ang rebelde nga grupo ang nasapuan matapos ang nagluntad nga encounter sa barangay Yaw-Yaw sa Banwa sang Kawayan kahapon. Patayng duha ka mga lalaki nga ginaligar katapos ang New People's Army sa natabong nga encounter sa Sitio Pulo, Peña, Barangay Yaw-Yaw, Kawayan. Nakaengkwentro sa mga rebeldeng tropa sang 15th Infantry Battalion. Suno kay Kawayan Deputy Chief of Police, Police Major Edphil Balibadlan, nagapatigan sang patrol operations ng Army kahapon sang ilan nasugata ang kapin 20 ka mga armado. May na-recover man nga mga armas. Subong naman nga adlaw may natabo man nga encounter sa Barangay Buena Vista sa Himamaylan City. Ini matapos nga may nag-report sa Army sang presensya sang rebelde nga grupo sa amo nga barangay. Nagapadayon pa ang hot pursuit operation sang Army. Sa number 6, Local Economic Development and Investment Promotion Officer. Sa karon ang bag-o nga gin-appoint nga PESO manager sang Bacolod. Si Francis May Llamas ang napili ni Mayor Albi Benitez bilang panibago nga Public Employment Office Manager agud magtalos kay Anay City Administrator Attorney Pacifico Maghari III nga nag-resign sang Nobyembre 1. Si Llamas ang nagapabilin man bilang Local Economic Development and Investment Promotion Officer sang syudad. Siya man ang nagaserbe karon nga presidente sa Bacolod Negros Occidental Federation of Information and Communications Technology. Magapabilin man nga PESO coordinator si Jovelyn Canoy. Samtang plano naman sang alkalde nga i-anunsyo ang mapili nga mangin city administrator sa Nobyembre 15. Si Assistant City Administrator Attorney Allen Love Dignadice ang temporary nga gintalana nga OIC sang alkalde. Sa number 5, 4 ka hektarya nga Eco Park ang ginaplano nga itukod malapit lang sa mangin bago nga sanitary landfill sang syudad sa Barangay Filisa. Natala na nga mag-file ang Bacolod LGU sang Special Project Permit para sa construction sang expansion sang sanitary landfill sa Barangay Filisa. Itukod din sa 2 ka hektarya nga duta, sakop sang kapin 30 hectare nga property nga pagabaklon sang syudad paagi sa land banking program. Sunod kay Maria Fetres Puentes, pamuno sa Bacolod Environment and Natural Resources Office, nga nalakip man sa ila ginaduso nga plano ang pagpatukod sang masobra 4 ka hektarya nga Eco Park sa sulod man sang pagabaklon nga propiedad. Sa pagsinapol sang katapo sang Solid Waste Management Board, ginpresentar man sang Benro ang pagpatukod sang duga nga road network para sa ginaplano nga recycling facility nga itukod man sa tupad sang sanitary landfill. What we intend to recommend to the mayor and to the Sangguniang Palunsod now is for application na lang for special project, considering the urgency of the matter bala at hand. So, hindi na kinahanglan i-convert panduta? Because we only need at least 2 hectares for the construction of cell number 4. Ang baklon sang syudad is 25 hectares for the overall plan sang city. So, Sa number 4, Vice Governor Jeffrey Ferrer ang nagkumpirma nga siya magabalik sa 4th District para sa 2025. Governor Eugenio Jose Lacson naman ang gin-endorso ni Bacolod Mayor Albi Benitez sa iyang re-election bid sa 2025.
Sa speech ni Mayor Albi sa pagtililipon sa Overseas Filipinos Migrant Fair kaina, iya gin-endorse si Lacson para sa 2025. Sunod sa alkalde nga katapos ng Love Negros, iya gin-endorse kag ginasuportahan ang re-election bid ni Lacson. Sa interview sa Digicast Negros, ginsiling ni Benitez nga sa December 4 magasapol ang Love Negros para ma-formalize ang plano. Si Lacson suno kay Benitez ang mangin official candidate sang Love Negros sa 2025. Sa interview naman sa media kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, iya ginsiling nga luyag niya padayunon ang mga nasugdan nga programa sa 4th District. Ang iya asawa nga si 4th District Congresswoman Juliet Marie Ferrer ang magatapos na sa iya nga term sa 2025. Sunod sa kay Vice Governor, hindi anay magpapili ang iya asawa. Samtang si Vice Gov Ferrer nga presidente sa United Negros Alliance ang nagsiling nga sa idalom sang coalition ginkasugtan nga ang UNEGA ang magapili sang Iga Field para sa vice gubernatorial post para sa 2025. May 3-4 ka mga ngalan ang ginapilian sa karon, kag base man sa ginkasugtan sang coalition sang UNEGA kag Love Negros, patapuson si Governor Eugenio Jose Lacson sa ikatlong nga termino sa 2025 tubtub 2028 suno kay Ferrer. Ang wala ko matapos, continue ni Uyet. Ang hindi matapos ni Uyet, kundi continue ta. Ginsturyahan, ang commitment is patapuson si Governor Bong sa iyang term up to 2028. Sa number 3, special election sa 3rd District sang Negros Oriental ang hindi na madayon. Subunggid lamang nga hapon nagpagwas ang pahayag si COMELEC Chairman George Garcia nga iyagin baton ang recommendations ng House of Representatives nga i-cancel ang special elections sa 3rd District sang Negros Oriental. Sarang ma-recall sang Kongreso ang special elections. Isa sa mga rason sa House Resolution 154 ukon ang pag-recall sang special elections among negatibo sining nga epekto sa peace and order sang lugar. May 3 na ka mga kandidato nga nag-file sang Certificate of Candidacy humalin sa nagsugod ang COC filing sang Lunes. Una nga nag-file sa niya COC ang kaalyado ni Anay Governor Ruel Digamo nga si Anay Navy Colonel Ray Lopez. Kaina naman nag-file sang COC si Anay Governor Pride Henry Teves nga utod sang nakakas sa pagkakongresista nga si Arnolfo Arnie Teves Jr. Nag-file man sang COC si bakong incumbent mayor Lenin Alviola. Nag-file man sang COC si bakong incumbent mayor Lenin Aviola. Dapat kuntani sa Disyembre 9, natala ng special election sa 3rd District sang Negros Oriental. Sa number 2, Mayor Albi Benitez ginatunan ang pagpasaka sang kaso batok sa mga barangay officials nga responsable sa na-missing nga government assets. May report si Nico Delfin. Desidido si Mayor Albi Benitez nga mapanabat hindi lang ang mga barangay officials kundi pati na mga staff nga gintugyanan sa mga government assets nga karon nagwa nga missing sa mga barangay. Gani magasapol ang alkalde sa Department of the Interior and Local Government, Commission on Audit kag Office of the City Accountant agod mahimo ang mga tikang batok sa mga responsable sa mga nagakadula nga salakyan, electronic equipment kag iban pa nga mga pagkabutang nga na-acquire sa mga barangay gamit ang pondo sang gobyerno. Hindi tungkol nga natapos ng eleksyon, why na sila responsibility. May responsibility gid sila nga ipakita kung di nagkadto ang mga assets. Di nagkadto mga gamit nila. Masadya siniba si damo ni ma-report stolen, broken, after the fact. Ginaduso man sang alkalde ang paggamit sang QR code sa tanan nga mga government assets para mahapos ang pag-inventory. Miskin diri gani sa aton sa city kinahanglan i-enhance gid ang tagging sa aton nga mga assets, which is why we have imposed QR code system sa tanan nga mga assets para hapos ta ma-identify. Kaina, nagpadulong man sa opisina sang alkalde si punong barangay Mark Abancio sang barangay 20 agud maghinyo sang bulig matapos maabtan nga pilalang sa mga CCTV kag mga equipment nga gubaon kag yabukon ang nabilin sang outgoing barangay administration sa ila pag-assume bilang newly elected barangay officials. Nagpadulong man sa Office of the City Accountant si Abancio para mausisa ang mga disbursements sang barangay. Ini sa may baluan man nga natigayon nga na-release ang pondo
para sa mga bonuses sa mga barangay council kag workers. So, ang bonus siguro naging release ng nila last time. But allowed ni Cap? Sa pag-hindi ko, hindi pa siguro. Oo. Usually, saan na lagi na-release? May banning pa, may may cut off na siya, may time na siya kaga kinandan na after some kung ano nga date i-release. Si Mayor Benitez ang damlag ng mando sa Office of the City Accountant nga ma-assess ang 61 ka mga kabaranggayan para man sa madasig nga transition kag turnover sa mga incoming barangay kag sangguniang kabataan officials tapos ang piniliay. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Pagpatuman sang towing kag clamping ordinance ang mangin citywide na sa syudad sang Bacolod. Kaina, may pila ka mga salakyan na naga-parking sa no parking zone sa lang sang gate sang USLS Integrated School ang nasampulan. May report si Romeo Subaldo. Ginklan kaginto ang ining pick-up sa CL Montelibano Drive sa may guwa sang IS nga gate sang USLS bangod naga-parking sa atubang mismo sang no parking nga signage. Ang ini naman nga van, ginclamp man kay naga-parking man sa mismo nga atubang sang no parking nga signage. Pila lamang ini sila sa mga nasampulan sa Bacolod Traffic Authority Office sa ginhimo na karon nga citywide nga pag-clamp kag pagtow sa mga salakyan nga gina-parking sa no parking zone. Sunod sa OIC sa bitaw nga si Patrick Lacson, ginmando niya na sa iya nga mga tawo nga ipatuman hindi lang sa Lacson Street kundi sa bilog nga Bacolod ang clamping kag towing. Ginauna nila anay subong ang mga lugar nga nagapanghalit sa lakat sa trapiko ang mga naga-illegal parking. Gina-identify na mo ng mga areas nga ka-create gid pala sang lock. For example, ang sa Lasal, ka-create siya lock in which mahalit just has flow in general. Aminado siya nga ginakulang pa sila sa mga personnel para mabantayan ang tanan nga dalanon sa Bacolod kag kulang pang towing trucks sa Metro Towing Services pero posible suno sa iya nga sa unang quarter sa madason nga tuig mapalapad pagidilang ilang operation. Sa uli, kung tamo na ang towing company nagdako-dako na naka-invest na sila to more towing trucks and more clamp. Siguro, in which I firmly believe na dali naman lang na matabo. Siguro by first quarter next year, I'm sure they are ready. Dugang pa niya, ang Circumferential Road ang isa man sa ilang mga ginabantayan. Nagapasalamat siya sa mga pumuluyo nga nagahatag sa ilang impormasyon kung diin may mga illegal nga nagaparking kay hindi sa tanan nga tion ila mabantayan ang tanan nga dalanon. Sa subong, nagasugod pa lang sila sa pagpatuman sini kag bag-o pa lang sa pungko sa iya nga posisyon. Nahangpan niya nga talaklaron pa ang tanan pero sa dalayon ginapaabot niya man nga maamat-amat nila nga matagaan sang kalubaran ang problema sa trapiko sa Bacolod. Sa Good Vibes, subong nga adlaw nagsukat ang 10th anniversary sang nag-igo ang Super Typhoon Yolanda sa pungsod. Diri sa Negros, ang syudad sa Sagay isa sa mga nahalitan nga lugar. Pero may mga isla sa lugar nga zero casualty bangod sang mangroves. May report si Romeo Subaldo. Malipayo na pagabot, siling tulog sa kalibot. Ang hindi nga mga kababainhan ang magkasugata sa imo sa pagsampot mo pa lang sa Suyak Island sa Sagay City. 1.8 hectares ang land area sa isla, kag napalibutan sang 15 hectares nga mangroves. Isa na ini ka ecotourism destination gani ginaproteksyonan ang mga mangroves kapag luwas sa paghatag sa proteksyon sa mga pumuluyo. Ini man ang isa sa mga rason kung nga agi nakadtuan ang isla sa mga turista. 2013, sa mag-igo ang Super Typhoon nga Yolanda sa Pilipinas, kagang Northern Negros ang natamaan sa isla sa Negros. Ang Sagay City ang nahalitan sa Super Typhoon, pero zero casualty ang Sagay bisan may magagmay ini nga mga isla. Inibangod nga naproteksyonan sa mga mangroves ang mga isla sang Suya kag Mulokabok. Ang mangroves siya, wala di may makakompare sa invention of man. During Typhoon Yolanda, na-prove dinamon
Wala gidya sagay patay. Although we're part of the route of Typhoon Yolanda. So this is also the legacy of the former Governor Alfredo Marañon Jr. Nga imagine kung sang 1970s wala ni siya gin-preserve, wala sang marine conservation program. So imagine na ang sense of protection kag conservation sang tao wala gid. Wala guro ni Siyak Mangrove Eco Park. Gani ang mga pumuluyo diri may ihibalo party sa mga mangroves, nagkahibalo magkilala sa mga species ng mangroves. Sa isla naman sa Bulukabok nga kabahin sa gihapon sang Sagay City na palibutan man sa mangroves. Ang mga residente sang isla saksi kung paano sila naproteksyonan sa mangroves pag-igo sa mga bagyo, ilabi na sang Yolanda sang 2013. Ang mga mangroves ang nagsagang sa mabaskog nga hangin nga makasulod sa isla. Kung malinsad to, nagapananum na sa mangroves ang mga residente kag sila mismo naka-eksperyensya kung paano sila nabuligan sini. Tama ang kuan nga mahangin ba Tungod sang sa kuan ang bakaw. Bakaw, mangroves. Oh, wa pa man isaw na pag diding wa pa na. Oo. Ang mga balay hurot yung mga balay. Karon nalihanda na mo na. Di mo lang nanak niya ang Oh, bagyo. control ang hangin. Kontrol ang hangin nga magsulod din. Nakabuligid siya. Oh, mga. Di mo na wala ginatanungan yung ginali mga bakaw. Ito yung ginagtanong. Subong, ining duha ka mga isla nangin tourist destination na sa Sagay City. Magluwas sa paghatag sa proteksyon sa mga mangrove sa mga pumuluyo, nagahatag pa ini sa palangabuhian sa ila, pinaagi sa turismo. Barbs, ang Suyak Island no, sa Sagay City, isa man sa mga examples ng best practices magbahin niya sa sustainable tourism program. Makita tanik no nga tuman gid man ang makabuli ang ato nga pag-ambing sa palibot. Karnagasanyog man ang isla tugtog karon Barbs. Kagamuyad tong napulo ka mga balita sa isa sang Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insaktong mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.